Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Minutos nakaligal sa takna nga alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pizza 15 kita Sabado sang Agosto 2020. Makabiganing signifikante nga adlaw bango basta gani magabot ang Pizza 15. Ano gani ang ara sa pinsar sang kalabanan nga mga tawo? Ang kalabanan nagayuhom kag nagabarangisi ang mga tao nga may mga trabaho. Ginakabig nila bilang espesyal nga petsa ang 15. Bangod amoning ginasiling nga kaadlawan ni Manuel. Kaadlawan ni Manuel ang apelyido Do. Una sa balita, una sa aksyon. Si Manuel Do. Sweldo. Pero hindi man tanan mga kaaksyon bangod may ara trabahante. Gabisan pa magabot ang Pizza 15 daway nagani ginasapak. Daw normal na lamang sige hapon nga adlaw para sa iya. Bangod imbes nga may kuwaon pa nga sweldo, wala bilin missing ko. Kagkon ka isa nagakaristo pa. Kulang pa sa mga utang nga dapat bayaran. Pero ano man ang istorya maka-aksyon sa inyong pag-abot sa nga Pizza 15 sang bulan. Importante malayo kita sa anuman nga masakit akong balatian. Malayo sa anuman nga kapahamakan. Kompleto ang pamilya. Layo sa mga problema. Kag perme nagasinadya. Bisan pa nga sa gihapon, ari kita nagalukdo sang halit sang COVID-19 nga pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Henovaya, mga Pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinalan. Nalang mga balita nga dapat naton sini pagkatutukan, kag dapat naton hibalaon, same sa gihapon. Kag wala sang ginbag-o. Modified General Community Quarantine kon MGCQ sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginpalawig todo Agosto 31. Kung ano ang klasifikasyon o kung kabugat sa community quarantine. Gagidapatuman subong sa bugos nga probinsya kag syudad sa Bacolod. Nga kapital sang ato sining Negros Occidental. Amo man ina sa gihapon. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibas sa nga balita? Lockdown sa pinaka mga barangay sa Bacolod. Hindi bilog nga barangay kundi pinalabang ka mga kaparukan. Apektado
madamo nga balay sa 31 ka mga barangay. Lockdown bangod sa mga kaso sang COVID-19 positive. Apektado nga barangay 31, ang kadamuon kag balay nga apektado ara sa 564. Una sa balita, una sa aksyon. Pero sa nasiling tara makaaksyon ilisipon o kung jutay-jutay lamang nga kaparukan sang sining nga kabaranggayan ang naging lockdown kag hindi bantaran. Mabulobodlay ang senaryo o kung sitwasyon nga i-lockdown mo taran kabilugan nga kaparukan sa barangay. Kundiin lamang to ang mayara sang kaso sang COVID-19, dapat amo lang tong i-lockdown. Kay hindi basta-basta ang kadamuon sa mga persona nga imo sila nga dapat buligan kung sakopon mo taran nga mga kapurukan sang lockdown nga ginapatuman. Pero mga kaaksyon sa record nga ginpost sang syudad ay daw damo sa nakamutik haw, daw damo sang nakatalupangod haw, kay may ngalan sang purok nga nagtupa sa hindi among nga barangay. Normal malangguro nga katabo niya. Normal lamang ini nga hitabo mga kaaksyon. May ara gid man sang kon kaisa pagsara siguro sa pagbutang sang pwesto kundiin dapat ipahamtang nga barangay. Ang residente sang siring nga barangay kon makakita kag makabasa ti normal malana. Laban-laban nagamanudlo gid ang bata. Kay nawangkot siya sini kagulingon, daw wala man sa amo sa nga purok sa amon barangay. Una sa balita, una sa aksyon. Kabay pa nga temprano pa na kuhurihiran iniya, agot hindi na magdamo pa ang magmuno. Pero sa mga nagakomento blada siguro, kinahanglan man ang nga inyo sa gamay nga pag-intiende, bagod hindi kag hindi gina malikawan sa sining pandemya nga halos tarantuman kasako. Kung kay saga kasala man, kasala ganing pila ka mga opisyal nato sa gobyerno sa dito sa taas ho. Si Presidente Rodrigo Duterte gani kung kay saga kasala man sa anunsyo niya, normal man as tawo ay isang perfecto nga tawo diri sa bugos nga kalibutan. Ay kilala lang ko ya perfectionist nga tawo. Gusto ya sa kada perform perfectaran. 101% wise ang sala. Kilala nyo na kung sinong perfectionist nga tao sa kalibutan. Man ginagastuhan niya gito before sa mag-perform. Galing temprano ba to sa dula diri sa kalibutan. Ibanaon tama ka-aksyon ang ining balita ni may kantanan. Sa pila ka mga kaparukan gin-lockdown diri sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga apektado sang lockdown, konting pasensya lang mga busing. Kay inang lockdown nga gina-implementar sang syudad para mana sa inyo kaluwasan sa ulihi. Samtang balita angot sa dapat sundon kag tumanon pagsulod sa isa ka banwa. Ang mga biyahe nga hindi man importante ang ginatuwag nga non-essential travel. Isa ka banwa sa Sorosang Negros Occidental. Amaning nga isa sa mga pinakasikat man kung matahom nga tourist destination ang Hambalan. Mga beaches kag resorts maka-aksyon. Taom-tahom diri. Pero bangod sa medyo maka-alarma nga kaso sang COVID-19 local transmission. Partikular diri sa may syudad sa Bacolod. Time out anay. Antes makasulod, may dapat kamo nga i-comply. Una sa balita, una sa aksyon. Kining banwa maka-aksyon tinguan naton nga mapasaysay sa alkalde kung ano ang dapat mabalaan sa publiko, labi digid sa mga nagaplano sa pagkadto sa sining banwa. Kay base kung way kamo sang ideya, tagabot nyo sa sining banwa nga tuman kalayo pangadaan. Base kung di man kamo kasulod, kanugon sang biyahin nyo, kanugon pa sang gasolina nyo, agintugong sa salakyan nyo. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon tanong-dugay live sa sining nga palatuntunan para nga at least mahibaluan. Masaysay sang alkalde, sang sining nga banwa. Ang pila ka mga protocols kag mando
na dapat tumanong sa mga persona nga magasulod sa ina sa nga banwa. 511 Action Radio Philippines Standard Time. Ano pa ganyan sa nga balita sa bahin din sa aton nga panatunturan? Pagsoksok sang face shield sa mga tao nga pasahero sang salakyan nga pampubliko pati driver. Unod sa pabinsaron sang kalabanan nga mga tao sa subong, pagbugtaw kay na sang aga, ang ginhambalan, face shield. Una sa balita, una sa aksyon. Pagpanakop sa mga wala nagatuman na batsagan ayhan, damo nga mga tao nagmuno nga damo man kuno sa mga pasahero sila nakit-an na siplatan, way man sa nagasoksok, way man ganasoksok nga face shield pero nakasakay man. Di sa driver guro, ang driver na luoy mamlaw kung basi ang driver naga panilag pa naman. Ayhan adlaw ini nga ang mga tao una anay nga ginaobserbahan, kagwas o kung sa masunod nga adlaw maka-aksyon, may dapat gid nga sampulan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang multa sa unang nga dakop mga ka-aksyon nagalagting nga 2,000 pesos. 3,000 pesos para sa ikaduwa nga pagpasawayo kon ikaduwa nga pagdakop. Kag nagasigabong nga 10,000 pesos. Sa ikatatlo nga pagdakop kag daw tuman gid karitumado ining violator or mga violators. Ining ginatawag nga third offense bla. Tatlo ka na nga madakpan. Dako-dakong multa 10,000 pesos man lang. Kag base mabutang pa sa peligro ang lisensya sang driver. Bangod base kon bawion pa na. Baw sa masobra 17 ka oras na nga naglipas sa implementasyon sang no face shield, no ride. Kamusta hunta? Kung ano nang dalagan sang kampanya sa Bugos nga probinsya. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang isa ka shop sa barangay Sumag, Bacolod ginpasira sang punong barangay matapos magpositibo sa COVID-19 ang tag-iya nga naga-star sa lain nga barangay. Grabe alos kada adlaw may naga-COVID positive nga Bacolod no? Ang iban ganyan naga-obra pa sa iban nga banwa kag syudad. Ang kalabanan nga naga-positive mag-aksyon ga-star diri sa Bacolod. Sabahin naman sa balita pungsod noon, quarantine classification sa mga kaprobinsahanan sa sulod sang 16 kadlaw. Masuro-sobra ni mga ka-aksyon 2 kasmana mo. Mga 16 days. Gin-anunsyo na sang Malacanang, August 16 to August 31 ang kalabigot. Masubo para sa mga pareho naton nga mga Ilonggo, mga nag-star dito sa syudad sa nga Iloilo. Bangod isa ang ilasiring na lugar na lakip sa mabanubugat nga qualification. Syudad sa nga Iloilo, silang ipaidalom sa GCQ, General Community Quarantine. Sugod alas 12:01 karon sa kaagahon. Kagrupo sa nga Iloilo City ang 8 pa ka mga lugar. Wow, upon yang Nueva Ecija, Batangas, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Talisay City, ang munisipalidad sang Minglanilla sa Cebu mangyapon ni, munisipalidad sang Konsolasyon sa Cebu sa gihapon. Amo ni sila maka-aksyon ang siyam ka mga lugar sa Pilipinas nga ara sa mabulubog at nga community quarantine. GCQ. Una sa balita, una sa aksyon. Yung mga lugar naman nga waay malawagan, ara naman sa MGCQ, lakip na ng Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod. May ara man nga Modified Enhanced Community Quarantine, MACQ nga ginatawag. MACQ nga classification, sabayan sang NCR, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, espesyal ini nga iga-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes pangadlaw, manamuning isa ka adlaw antes matapos ang kalubigon. Kabuhi o kung ginahawa sang ginapatuman nga lockdown sa amo sa mga lugar August 18. Una sa balita, una sa aksyon. Iban pag-isa nga balita, balik kita sa balita angot sa pagsoksok sang facials, bla importante no? Importante gali
nga may face shields bisan pa hindi ang driver o kon pasahero sang dipasahe nga salakyan. Nga aman, bangod ang PNP, ang Philippine National Police may mando sa sinuman nga magbisita, pulisman o kon sibilyan, nga magasunod sa Police Forces Headquarters sa nga PNP, labi na sa Campo Crame sa syudad sang Quezon, sugod Lunes, August 17, dapat may face mask kag face shield. Ti subong kadaan nag-aksyon sako ang pagproseso sa mga dokumento sa mga stasyon sang pulis. Ti dapat may face shield gid kamo. Ti ako gapati nga patuman man diri sa Bacolod City Police Headquarters. Gani preparar na. Hindi gid magpalipat-lipat antes magkadto sa mga headquarters ng PNP. Suksok na nga daan sang face shield para hindi matrabesiya ang inyo sila nga mga transaksyon. Nasa balita, nasa aksyon. 518 Action Radio Philippine Standard Time, mga pangulong dinalan, mga balita nga dapat ato sila tutukan. Ang tiyempo sa mga sa Bacolod City mabulubog na mahuluhandong. Balonta ng sitwasyon sa syudad sa Bacolod, traffic report observation dugang sa ato sa nga patrol with Action Jan. Action Jan, mayong hapon please kabin. Patrol sa nga hapon Action Mar live nag-report sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Dariling area sa tabok mismo, ako sa ringin makita malapit nga nagapark o kung nagapundong patrol sa nga matriyon. Din Action Mar masami nagasaka ang mga pasahero kung nagasakay abi sa mga pasahero nga jeepney. Ang ruta padulong sa sur nga bahin sa syudad man sa Bacolod. Kaday dabi padulong sila sa may Libertad Public Market o kung mga barangay nga namtang sa surgin na mismo ayon sa syudad. Karon nga po, dalagan sa trapiko ang pagkabalan sa mga mayor na dalano nagasuprer. No moderate to heavy to heavy nga traffic situation no norte nga bahin sa syudad sa Bacolod. Ngayon lamang drama ka-aksyon sa ere naman ang Dalan Ramos Lacson kay paglabay sang patrol sa lingapon patay sang traffic enforcer ang traffic lights. Kagsa na lang mismo ang nagamando sa dalagan sa trapiko mga kaaksyon. Nato nakita na perting bolyada sa masalakyan gikan dikto sa mga mandalagan area paubos diri ang ila direksyon na padulong nga Laguna. Kaya muna siringapon nga do mas ginatutukan gina nila nga maliguan kon tani ang dalagan sa trapiko sa haling kakani sa may Robinson paubos ka diri sa may 27th Lacson Street. Tubang dira sa Rolling Hills mga kaaksyon dire-diretso sa may Ramos Lacson. Ang mga salakyan naman gikan sa sur padulong norte kag sa Ramos Lacson gapon nga lugar. Hindi gid man amo sila karamo mga kaaksyon ang nagapasulod lang man siguro syudad. Kuning mabulubog at gid kay amo damo nga gatuga nga mabulubog at dalagan sa trapiko. Ko ba nabiso na kung sa mga motorista kung dra ka mo naglabay sa Ramos Lacson. Imo ka maka-right turn. Ramos, may biya sa kinodrive na mga kaaksyon. Kag dito ka mo maglabay sa may San Juan nga area. Ang unang bangga sa Kitanggal sa may police station number 2, dala na ginaldo ina. Hindi ka madala kalusot, may nakabutang na traffic barricade o kon baral. Isa dra like 15th Lacson Street. 20th Lacson Street kay ara dra namtang ang Andres Bonifacio Elementary School nga ginagamit man ang facility quarantine. So hindi ka madala katabok mga kaaksyon. Ang ere naman diri sang Dalan Gatuslao, lauman ninyo na nagatinamsak darang agi kung maglabay ka mo sa likod sang Abis 2 may pag-aas no ko ng tubig, wala pa nagsubside matapos ang pilakadlaw nga asod-asod nga nagbuo ang ulan sa palibot sang syudad. Pag may araman mga kaaksyon masalakyan nga nagapark sa kilid sang dalan, ang resulta one lane lamang ang malabyan sa mga motorista. Barangay 3 going to Barangay 4. Pag ginadire-diretsyon na paglabot mo rin sa may North Capitol Drive mga kaaksyon. Ang pinaka-safe agot tayo yun ay mo biyahe, pwede kagit ka na bay. Sa Sandalan San Juan, drabay sa may Santo Niño stop, left turn ka, kung ay mo direksyon padulong rin Plaza Publica. Pama rin mga kaaksyon na manibla sa may Burgos San Juan, na ang iyasan ko magapaliko ka pa to para reclamation area. Kung dire-diretso ka, tidri ka makalabay sa may Bacolod City Water District, lapos ka sa kilid sa Bishop's House mga kaaksyon. Malabot mo diri sa may Plaza Publica karon nga po nakamig lamang diri. Light to moderate up to moderate ang sitwasyon. Kung dalagan sa trapiko ang ato naman nga pagambalan. Sa paglibot sa patrol sa nga po diri sa may Plaza Publica,
durong sa may downtown area mga kaaksyon. Hindi naman mo sinagka sa bukata talaga sa trapiko. Pero makita natin, masulok ko sa ang sitwasyon diri. Kasi nung bali na mga pasahero mga kaaksyon, ang iban siguro bago lang guwa sila tagsak sa mga trabaho. O nating iban man sa mga pasahero ng jeepney. Hindi magkulang kaya kung kita ang pambalon o kung kitabi maglantaw sa sitwasyon mga kaaksyon sa syudad. Ang mga pasahero sa mga jeep do kajutay nagidlang man. Kanabanan, ka problema pag ka magsakay ka jeep may facial ka pag isuksok ka dahil kinanglanon gate. Kaya kung hindi, didakpo no kikitaan ka man ng mga otoridad. May kantanan Action Mars sa face shield bala. Kuha na tuliwat ng update ang Negros Occidental Highway Patrol Unit kag suno sa ila subong niya sa bahin sang Negros Occidental. Ongoing pa lang ang ila diri nga ginatawag nga pag ipahibalo, no? Final instruction kon baga ang mga motorista sa mga pumuluyo nga dapat magsuksok gid sa face shield. Kung kamo nagasakay sa mga pasahero nga salakyan, bisan pa ikaw nagamaneho sa motorsiklo Action Mar. According to kay Police Captain Novelito Mariano, kinanglanon gid subong ang maid kag komprehensibo information dissemination kumo hindi ginalipod sa iba sa komunidad. Kaya pagidman nga wala mahimo na kabahibalo sa sining mandog gikan sa national government. So, sa ilang bahin, pa sila magintikitan kaya wala pa sila nagpangdakop. Ano si Police Captain Novelito Mariano? Sir, sa ngayon sir, hindi pa kami nanguli ng regarding sa face shield. For information dissemination muna kami. Okay. So ano po yung observation? Nagkita po kami ng memo galing ng regional headquarters kung mag-i-implement na po tayo. Sa ngayon sir, ini-inform muna natin yung mga bus driver, tricycle driver, jeepney driver regarding po sa pagsusuot ng face shield. Sir, ano po yung observation po niyo sir? Prepared po itong public sir? Actually sir, yung iba sir may mga sumusunod na, may mga naka-face shield na. Oo. Yung iba sir siguro hindi pa nakabili ng mga face shield nila. Oo. Okay. So ngayon po ay Captain Novelito Mariano, ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Unit. Naman mismo mga kakson kung sa din sila nagkapatigayon siningapon ang pila ka mga information dissemination dito sa norte nga bahin, probinsya sa Negros Occidental. Antayan karon ng update din naman sa sulad sang Bacolod ano yung sitwasyon. Kung itang maglantaw, halos man nakita naton kasuksok sa face shield may harap pagid maniban na nagapasaway pero ang desisyon ang panindugan sang autoridad sa Bacolod magandri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Malapit na sitwasyon ibot sa sulad sa Bacolod karon gihapon mga Action. Thanks God ay manti wala nagulan kanami isang panimpo Action Mar. Ano yun ay ang panahon sa palibot naman sang sulad sang Bacolod. At tanan nga mga Action basta mo sining panyempo namin gid manhigop sang mainit-init sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa betura sa Action sa Bacolod Action Radio. Alas 5:25. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bito. Okay, sa gabanitor naman sa ato sa nga live stream, ginaknalis na ginapasalamatan Rafael Caceres, si Heaven, si Philip Alonsagay, habal ni Heaven, good afternoon, salamat gid. Ernesto Regazzo, good PM Action Bar, Allen Transporto, good PM Action na Marlon, monitor ko sa si Toto Allen sa Masville, Barangay Cubay, monitor man sa mga Angels ko, AG Joy, Len, always monitor Action Marlon, salamat. Ralph Emerson Patenyo, good PM Idol, Action Mar, live watching from city of Talisay. Romel JP, mayong hapon, Action Marlon sa taran through FB Live. Monitor lang, Bacolod update, keep safe everyone. Bea Jonathan, Action Loverboy, mayong hapon, Sir Mars. Thank you, Toto Bea. Alex Fuentes, mayong hapon si imo Action na Marlon, kag happy weekend. Si imo, Sir, be safe. Thank you, Alex Fuentes. Manjo Arnejo, good PM Action Marlon, monitor gid kami always, kaya Dan D. De Los Santos. Larry Bayot, Alexander Gilaran, si Ombion Arcon, si Tuvida. Boss Ray D. Dilon, si Bocol Omania, sang Barangay Pakol, Bago City. Ambal ni Rafael Caceres, Action Marl, ginatamyaw ko sa tangob sister ko, Teresita Season Caceres, nga naga-celebrate birthday subong adlaw. Oy, happy birthday da kay manang Teresita Season Caceres, August 15, subong gid. Happy birthday lang, God bless always. Ambal ni Toto Rafael. Si Tomas Bronyola, good PM Action Marlon, hinubuya monitor ko, Car Radio. Salamat Tomas Bronyola. Philip Alonsagay, mayong hapon, sa Muda. Jocelyn Libo on Dispoho, good PM Action Marlon. Araman si Zet Alunan, good afternoon Action Marlon. Ana Andrea Gos Rob, be safe everyone and God bless. Bacolod Negros, get well soon sa taran-taran nga mga nagamasakit subong sa COVID. May the good Lord heal you and protect you. Thank you. Jocelyn Kalabaan, mayong hapon. Joe Magbanwa, John Rose Reynaldo Mata, gaka-suffocate ko sa face shield kaginot, sakit pa sa nostril. Galingin ulo ko sang suffocation. Mandatory gid ni ang face shield or hindi? Kay may nakita ko sa post nga hindi man kuno mandatory. Ano gid please? Mandatory sa mga di pasahe nga salakyan, no? Pero may pila ka mga offices, department sa nga ako ahensya sa gobyerno nga manduan gid ang mga transaksyon sila nga may face shield. Parehas to sang PNP, no? May face shield gid. Amo na ang senaryos bong, no? May pila ka mga kalantuan nga way man gina kung galakat ka lang sa dalan, galakat kibis dalan be, hindi man obligado magsuksok sang face shield. Importante may face mask lang, pero magsakay ka sa dipasay nga salakyan, bus, tricycle, taxi, may face shield gid, no? Joe Magbanwa, mayong hapon. Chirek Eric Rojo Asyado, mayong hapon. Action Loverboy Marlon, always ko diga monitor. Sa Quezon City, Metro Manila, tamyaw ko pamilya Asyado, Rojo, Magdato, Kanyada, Hinovaya, Hililang, Mulasi, Magsiko, kag Kunaran family sa barangay Pandanon Silos, Murcia. Banabong nga salamat Action Marlon. Damo na Hinovaya family dara sa may Banwasa, Murcia. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon Action Marlon, mayong hapon sa tatay ko Elias Dolido sa barangay Paloma, Valladolid, gamonitor gid siya sa imo. Salamat. Hardy Linda Flores, sino ang driver mo man? O sino ang driver? Jen Dimingoy, good day sir. Gabay patani, mga LSI pasugtan na makabiyahe sa Bacolod. Galing kay daw temporaryo gin paunta to anay cancel na ito. No ang biyahe sang pila ka mga LSI OFW pabalik dari Negros. Sulaton talang ko sa nang mabalik. Nini Patenyo Action Marlon, good afternoon. Face mask, face shield, kag face mo. Hehe. Philip Laurente, good PM Action Mar, halindari sa barangay Minoyan. Tamyaw ko lang 2 kids ko, Justin and Thea Lynn, Jose Moncal Torilla, LM Muhar. Bibing Dagia Bautista, good PM. Evelyn Pomoseno, mayong hapon Action Marlon, keep safe. Bibing Dagia Bautista, good PM Marlon, monitor kami Lizares Avenue. Merly Dolido Magallanes, good PM. Patamyaw Tatay Elias Dolido, always kabonitor, salamat. Melchor Baroka Rombines, mayong hapon Sir Mar, Leo Great Advance Happy Birthday kay Nanay Kanit Andrade dari sa Iya Kapihan. Happy birthday Nanay Kanit.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang DTX 500 kung nagka-problema kamo sino sa ding atay hindi mayong pamatsak. Ilawan ko na mga ka-aksyon sa masami nga naga-bisita, naga-kadto sa Banwa sa Ginubaan, kag sa nagaplano pa, no? Nga mag-bisita sa pila ka mga matahom nga mga beaches, mga resorts sa Banwa sa Ginubaan, may ara sang dapat ka mong mahibaluan. Kaya may bag-o nga executive order nga ginpapanawag nga ato sa ding alkalde dira sa Ginubaan. Sa piyagalin niya, Mayor Ernesto Estrao. Mayor, mayong hapon. Yes, Action Marlon, mayong hapon sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio. Sa bugos nga Negros Occidental kag sa malambutan sang imo signal, mayong hapon sa imo. Salamat kid Mayor sa tiyempo ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Now may ara ka sang bag-ong executive order nga gin-issue Mayor sa mga travelers nga luyag mag bisita or magsulod dira sa Banwa sa Ginubaan. Anong kauntuan sa ni Mayor? Yes, Action Marlon medyo hindi gid man ni bago, gin-enhance ta lang ni bala. Okay. Kaya may mga ginadugang kita kag mayo man nga imo intagaan ako sang kayunan nga makapalayag sa kahanginan. Kabalo ko damo man nagahandong magkadto di Sinubaan kag ginapasalamatan nato nina. Pero may mga requirements kita nga dapat ginatawag naton health protocol. Number one, Action Marlon, gina-require naton sila sang travel pass tag nga kung sa diin sila halin nga barangay nga nagapamatuod nga ang barangay o kung purok nga ilagin halinan hindi hotspot sa COVID. Number two, kinahanglan may medical certification nga mga ipakita natin nila sa border nga they are not a person under monitoring. Okay. Ang number 3 nga ang purpose sa pagkadto nila di sa Sinubaan. Kon magkadto sila sa mga beaches may advance booking ina kag daw mo lang man ang gina-require naton. Okay. At least ma-monitor naton kag mahibala naton ang gasulod sa Banwa Sinubaan kaya ginaaton man ginabantayan bra kag ginalungan ang sitwasyon subong. So gan mention mo Mayor ang hotspot diri sa Negros Occidental ay isa sang ginakabing nga hotspot diri Mayor bagod sa nagadamo nga local transmission na Bacolod City. What if kon halin sa Bacolod? Bacolod nun nga magkadto dira sa Hinubaan. So kon halin siya sa Bacolod Action Marlon mapakita siyang sang isa ka certification. Okay. Kung diin siya nahalin nga barangay kag kung sa diin siya nga purok. Kag dira sa certification pamatod nga hindi hotspot sa COVID transmission, local transmission. Okay. Diin nila ini-present Mayor may mga checkpoint nga gin-set up dira sa Banwa? Yes, so halin sa pagsugod Action Marlon subong ang aton nga left and right buti ang halin sa north
24 hours kina no kagangalin sa South man 24 hours na ang ato na borders nga hindi makasulod ang tanan-tanan nga ano na kung hindi makapresentar sa mga dokumento. Kalinggid sa pagsugod ng problema sa pandemic nato. Okay. So ining tatlo mention mo Mayor, travel pass, medical certificate nga pamatuod nga hindi sila PUM kag ang purpose kung na-present ini why naman sa problema makasulod sila sa hinubaan. Why gid problema? Wala problema. Makasulod ta. Okay. Katuan ta Mayor nanong latest dara sa hinubaan kung kaso sang COVID-19 ang hambalan kontrolado pa naman Mayor. Medyo siling naton tama gid ga kwan ang problema sa pandemic di tungod kay may ara kita local o kon LSI kag OFWs nga nagpuli na sa Vanuatu Inuban total of 453 ka tawo na. Kag ginang 453 ka LSI kag OFWs wala ina nakapuli sila balay kung hindi kumpleto. Buti nga nun, wala na ito napaswab, wala na na-declare nga negative sila. So out of 453, may 21 ka LSI ka OFWs nga nagpositive asymptomatic ang kategori sang ilang sang virus nga ara sa lawas nila. Out of 21 ka positive patient naton 14 na dira ang naka-recover. Okay. Ang ginatuwag Mayor nga local transmission isa ini sa ganang problema diri sa syudad sa Bacolod. Sa Vanuatu Inuban may na-record naman ka mga local transmission na Mayor? So far, by God's grace, Action Marlon, negative kita. Isa na natin mga pasalamatan nga alin sa pagsugod kabay pa nga wala lang sang local transmission. Pagi man sa pagkopera sa tagsa-tagsa kag sa aton mga frontliners pag-kooperar nga 24 hours ginabantayan ginaton. Okay. Mayor may nagapabangkot diri bala sa ato sa communication. Kinalang hinubaan damo nga mga tourist destination. Nagbalik na pila ka porsyento Mayor ang nagbukas na dira sa inyo beaches kag mga mountain resorts? Bukas actually, na ang mga beaches na tundre nagbukas na provided nga may kaya ginaalaw naton sila Action Marlon provided nga ang ilang sa sa Department of Tourism ginalaw sila kaya may mga requirements nga dapat i-comply nila sa Department of Tourism. So ginalaw naton sila kaga nakita na kon nga do halos 90% sa aton mga beaches diri nag-open na. Open na. Amuman sa gyapon, we have to observe sa health protocol naton 50% tapos ante ang ginatawag nga social distancing, face mask, gina-implement naton. Mayo, ulayhon ko na lang sa patag sa edukasyon bla, kundi supposed to be kunta ni August 24 ang pagbukas ang klase, idog naman sa October 5. Anong reaction mo sa ni Mayor? Actually, kung ako lang yung pasugtan, ako yan, negative ko yan, sugod mo. We have to prepare sang life, sang kabataan naton. But because of the, education, especially sa aton nga secretary, nga ipostro, ginti, we cannot otherwise, we have to prepare. So, ang what we did, may mga radio station kita lokal nga gine-preparar. Kag gine-preparar man naton ang halos tanan nga mga facilities so daw preparado na pero nagapasalamat kita nga mismo nga aton nga national o kon aton nga presidente nag-decision nga sa October 5 kita isolve. So ini isa mayong nga information good news sa sa aton mga kabataan nga base pa lang by October o October 5 may vaccine na kag kabay pa nga maghupa na gid ang COVID-19. Yes, amo nang ginapaabot na Mayor magaganhagan bla sa labing madali nga panahon ang kaso sang COVID-19. Mayor, imo mensahe sa mga taga Vanuatu sang hinubaan, go ahead. Sa liwat Action Marlon, damo nga salamat sa paghatag mo sang kaygunan nga makapalagi kita kag sa liwat pasalamatan ko gid ang tanan ng mga frontliners nagkooperar kag Pulau Bugtaw
sa Banwa sa Hinabaan, sa bugos man nga pumuloy sa Banwa sa Hinabaan nga nagbulig, nag-operar, labi na gid sa Action Marlon na sa kay kita ang gaprepara sang pagkaon sa tanang kinanglanon sa aton mga lokal standard individual, ilisay naton out of 453, 57 kabilog. Medyo dako-dako nga plakanon sa local government, pero pasalamat ako nga damo sang hinubad noon nga nagbulig individual, ka grupo, organisasyon nga nagbulig, nagamot-amot, nagpakaon. Padamong nga salamat sa inyo tanan-tanan ha. Sabay pa nga padayon ini no nga kanami nga espiritos pag binuligay kag pagi mas pagpangamoy naton madula nining COVID. Madamong salamat Action Marlon, ka God bless us all. God bless Hinabaan. Thank you, Mayor Ernesto Estrao. Salamat, kid. Ang alkalde sang Hinabaan maka-aksyon, ara, klaro ha, kay basta may ara kamo, halin kamo sa iban nga lugar, partikular dinis Bacolod. Kaya makamo sang dapat problemahon magsulod kamo sa Hinabaan, basta i-comply nyo lang ang mention sa alkalde, travel pass, medical certificate, at kung anong purpose niyo sa pagsulod sa banwa sang Hinabaan. Damo-damo man nga mga beaches kag mga resorts sa Hinabaan ang nagbalik naman sang operation. Mga 90% suno kay Mayor Ernesto Estrao, pero ining 10% guro ti nabalaan nila guro nga magbukas sila daw alang-alang man ang ila sa ding mangin sitwasyon so lihi gahulat man ni guro nga magkulukulpa magaganhagan ang kaso sang COVID-19. Alas 5:44 Action Radio Philippines Standard Time. Iningabahin dala sa aton sa kalwan sang Mighty Sea. Nagapangita ka ba? Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo. Okay, balik kita sa aton siri nga mga nagamonitor sa live stream. Dari kita huwa kay Merly Dorido Magallanes. Always monitor ko na. Salamat kita. Okay, si Olive Prado Gargaritano. Maayong hapon Action Marlon. Monitor lang ko di. God bless and keep safe. Salamat. Si JR Mainit Region. Si Z Alunan watching Hong Kong, sir. Mar, be safe. Si batchmate naton na Marlene Grace Bosayong Rimada dara sa area sa Barangay Tangob. Almera Lim Malazarte, good afternoon kag thank you good. 546. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na.
lisanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
babae nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Sa balita, una sa aksyon. Balikantang Patrol, detalye sa natipon nga balita ni Action Jan. Action Jan sa report please Kevin. Sa bahay ng Action Mars ng Negros Occidental Highway Patrol Unit, sila sa gihapon nagapatigayon sa Information Dissemination Campaign ni angot diri sa Mandog gikan sa national government nga require ang tanan nga mga pasahero kag mga drivers sa mga dipasahe nga salakyan nga magsuksok sa face shield. Dili naman sa sulad sa Bacolod nagsugod na karon nga adlaw ang pagpangdako bukod nabing paghatag sang ticket sa mga nagabayular sa ning Mandog gikan sa national government. Pero diri kay Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse ang tagpamuno ng Bacolod Traffic Authority Office kag Bacolod City Police Office Traffic Management Unit nga nagginataga na sang halos o kung masobra 2 ka semana ang mga pumuluyo agod nga makapreparar ilaman masunod ang Mandog gikan sa national government. Isunod rin kay Sibutse ni kabahin man sang health protocol nga gisunod o kung ginapatuman sang gobyerno agod nga hindi na maglaptapa ang COVID-19 Action Mar. According to Ricky Sibutse karon nga adlaw iya naging manduan ang tanan ng mga traffic enforcers pagkatapos ang traffic management unit nga magpatigayon na sa operasyon kag bantayan ng palibot sang syudad. According to sa iya, timihara gid man mga pipila sa mga hindi gid la makulapan ting hindi gid yung tanan na madakpan o kon matikita nabi. Tungod sang kakulangon sa mga traffic enforcer kung mga personnel sang TMU. Pero karon nga adlaw sa ila record may napulo na ka mga persona nga ginatagan sang city citation ticket. Ini Action Mar ang ginangot nila sa paglapas sa Executive Order number 35 amo ni bilang mando agin papanahugman ni Bacolod City Mayor Evelio Radia may kaangtanan sa social distancing. So ang multa diri ila pagabayaran dito naman sa City Treasurer's Office. Ang ginatos man ining multa Action Mar kung matikitan ka sa ato naman ng otoridad. Pero according kay Sibutse, una pala ning adlaw may mga masunod pang adlaw nga sige-sige sila magkapatigayon sa siningamando ag iya na ginalauman nga ang publiko magsunod o kung mag-comply na sa mando sa national government. Yari si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse. Operate na kami sa buong. Oo. Bali ang natakpan namin sa buong 10. Okay. Walang mga face shield. Oo. In-issue namin ticket. Pero ang leading operatives dito, ang LTO, pag ang highway patrol to. Oo. Pero sir, ini mga nadakpan nyo sir, ano na yung situation nila sir? Ara sila sa sulod ng salakyan? Yung iba nasa salakyan, yung iba nasa motor. Oo. Kasi bukod sa yung iba naka-helmet lang, walang face shield sila eh. So, apprehensive. Okay. So, ibig sabihin sir, kahit may helmet ka, mas importante yung face shield sir? Oo, bali yung face shield, hinahanap din namin po yan, sir. Okay. So, yung mangyayari po nito, sir, dapat kung nakasakay po sa motorsiklo, sisiguraduhin po na may helmet at saka merong face shield. Ganito, i-clear ko, pero kung ang helmet mo, meron na siyang yung tinatawag din ng face shield, okay na yun. Pero kung open siya, Okay. kailangan na meron din siyang face shield. Yun po yung hinuhuli namin sa mga nakakandil sa motor po. Okay. Sir, kung mga ganun pong balik... Colonel Luisito Sibutse, ang pagpatag ng diri, kung nakasakay ka sa motorsiklo, kung naka-helmet ka, hindi kinahanglan sa face shield. Kung ang imong helmet, ang may shield na mga daan nga transparent. Yes. Pero kung ang imong ginagamit nga helmet, ang ginatawag nga open face helmet, amo na lang nga do ang bungo o kung ang imo lang da nga ulo ang ginatabunan, ang sa imo da nga guya wala sang transparent nga tabon, di na action man kinanglanon mo gid mag-provide sang shield mo nang ilay nga ginatikitan Action Mar. Ay na ang explanation ni Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse. Balagdagikan sa patrol ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Kung parking ka sa imo sa motorsiklo, kakason mo siyempre imo sa helmet. Pagkakas mo sang helmet, masuksok ka face shield, maglakat ka, amo na.
Bayari naman ni Action Henry, mabaligya, helmet ka may facial daw. Una sa balita, una sa aksyon. Sige lang nga, normal nga mga senaryo kag hitabo na nga amon. First time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Kaya sa mga pasahero sang di pasahe nga salakyan, ara pa lang maka-aksyon ang manugdakop or LTO or HPG sa ginatawag information dissemination, ginapabalo pa nila ang mga wala magkahibalo ng mga drivers. Hindi na ka mo maghulat nga madakpan baka mo da. Hindi ka mo magpaminsar nga weman ginapanakop pa. Ara pagani sa pag-obserbar ang ato sa nga mga manugdakop. Pero sa bayan sang PNP sa pulis may nadakpan na gid sila ya. Ang lead agency LTO. Hindi na ka magulat pa nga dakpan ka mo ka mamultahan, 2,000 pinagbaratob la. Kasi kung natakihon ka mo sang high blood taas blood pressure nyo, importante mayara ka mo balon nga Panyawan herbal capsule with mangosteen sa inyo sa nga bulsa o kung sa inyo sa nga bag. Panyawan herbal capsule with mangosteen, di ka mo magpaulihi sa iba na mo ng milagroso nga kapsula, simple nga tawag sa aton, ti amo di sang manunggal. Tapos kung nagapalang luya, lawas ninyo sari, gapalang luya ka mo bangon man nga nadakpan ka mo. Kaya siyempre sinubeng di mga importante gapon may dala ka mo sang Panyawan herbal capsule with mangosteen. Magabulig gina. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy kasi ibang nga butika sa inyo sa nga lugar. May nam ka na kape kape. Kape ni kape. Santon Plus Coffee Mix ina. Man kita nga mga Pinoy mahilig gid magkape sa aga sapon kun kaisa tubtob magabi. Pag masami nagareklamo sa pagsaka sa nga acid o kun masami nga pagsulab sang sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, ti way kamo sa dapat pilion Santon Plus Coffee Mix. Amo ning Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. ambal ni nunoy manggubat na mo gihapon way kasok-sok face shield pati ang mga pulis kun ara sila gapang lakaton di man aguro obligasyon o way man na sila nga obligar na magsoksok sa nga face shield. Pero kung may pulis nga nagasoksok pag isang face shield, set example na mayo ng ehemplo mag-aksyon sa mga sibilyan nga dapat magsoksok man. Pero kung pulis nga nagasakay bisa di pasahe nga salakyan nga waay face shield na picture nyo bla. Hindi na pwede nga waay sa face shield gasakay sa di pasahe nga salakyan nga waay sa face shield. Di gid pwede kay mante obligado nga sino man gasakay sa di pasahe nga salakyan nga magsoksok sang face shield. Kung galakat ka lang, way man kaso, basta may face mask ka lang. Impunto alas 6, si Beth Tomangano, gamonitor man si Crystal Jean, kalilibog sa ginapatuman ni Labi, helmet, face shield, normal gina, no? Amal ni Crystal Jean, no? Kalalibog gid man tuod, no? Sa sino, pamangkoton, kalalibog gid. Gaaman ang reaksyon sa mga ka-aksyon ta. Rose Guevara, watching from Alabang, Muntinlupa. Arama si Apo o Apong Alagos. Alas 6 uno Action Radio Philippine Standard Time. Inyo panatunturan Action Reports after the edition. Magabalik na naman sa Lunes. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon